Gindagdagan liwat sang Sandiganbayan Special 3rd Division si Janeth Napoles ang sentensya nga reclusion perpetua o kung hasta 80 katuig nga pagkapreso matapos nga napamatud-an nga guilty sa duha ka counts ang malversation of public funds. Ini may kahalabtanan sa illegal nga paggamit sang PDAF sang anay napatay nga si Benguet Representative Samuel Dangwa nga naglabot sa 19 million pesos. Suno sa ang malversation nga nagalabot sa masobra 8.8 million pesos mahimo silutan sang reclusion perpetua nga may sentensya nga 20 katuig kag isa ka adlaw tubtob 40 katuig nga pagkapreso. Sa iban pa nga malversation cases sa Napoles kag pila ka akusado ginsilutan man sang reclusion temporal hasta 20 katuig nga pagkapreso. Samtang may iban pa nga ginakwit bangod wala na pamatud-an sang prosekusyon ang ila sala beyond reasonable doubt. Sa madumduman nga sang 2018 ginsilutan man si Napoles ang reclusion perpetua matapos na pamatudan nga guilty sa plunder.